Kamusta ka mo mga pinalangga namon nga mga tag palamati? Maayong adlaw gid sa inyo tanan. Yari ang kasugpon sang kasaysayan ni Sir Larry Karumba nga aton gintiguluhan. Root flight. Diri sa aton palatuntunan. Dubo-dubo! Good morning mga flowers namon! Oh, di ba sa nasiling ko ng kahapon sa inyo, aga pa ako subong mabugtaw. Kay bunyagan ta kamo, agud nga mabugnawan kamo aga pa. Kag syempre, oh hala! Butterfly? Hala, may nagalupad-lupad nga butterfly sa akon mga bulak. My God! Hala ko namin siya lang tawon, no? Sige lang pabayaan ko lang siya. Para pagidong isa ho. Hala, kaglain naman ang iya kulon. Hala, my God, sari-sari. Hala, wow, kalami sa feeling ko siningaga, my God. Nalipagin ako magtulog sa akon mga tanom nga ginalupad-luparan sa mga alibangbang. Hala, wala lang ko siguro makatulupangod na may ulod galit diri sa amon bulak nga nangin butterfly na subong. Pero, may kinadumtangin ko pala nga tanong nga maagyan ko pa eskwilahan mo. Nga kung hindi ko ya maangkon, maagigig ko guro. Sige lang. May oras kina siya. Mabantay ako sang husto nga tsimpo. Kinahanglan, magusnit kung ito ang tanong nga to. Matunong ko na din sa amon hardin. Larry, nak, Tay, karon nga graduate ka na sa elementary. Ano ang plano mo? Din ka eskwela. Tay, pwede dira ako maeskwela sa Technical Institute di? Pwede man, pero private school o galing ina, dira. Tay, dira lang ako maeskwela, bi. Mas maayo ang standard nila dira eh. Tay, promise ko sa imo. Bisan pareho lang gyapon sa elementary ang sit-up. Nga bisan nagakinaon na mga classmate ko. Ako ara lang sa higad-higad. Naghulat sang pagbil agud nga mag-resume naman ang klase. Okay lang gid bala sa akon, tay. Basta dira lang ko pa eskwela, tay. Please. Sige, pero subong pa lang. Nag-aambal na ako, ha? Oras ka mag-college ka na. Daw, mabuday na siguro ako sa pagpa-eskwela sa inyo kung magduha na ka muna ng riyang college ko, eh. Tay. Okay pala subong. Bisan private inang technical school, pero medyo lesser ang balayran kumpara kung mag-college ka na. Hindi tala na ipag-istoryahan, tay. Total, dugay pa man na. Dugay pa man ko mag-college, hindi bala? Thank you, tatay. Mga Meg! Meg! Total absent si sir kay gama sakit. Lagaw to pala? Sa atin ta malagaw, Meg. Sa balay nila ni Julius sa Sindao, mamutong na to. Hindi, pwede ka, Dex. Pwede. Ate, Migolari, mapunta sila. Te! Mapunta lari? Ha? Oo. Malakat lang ta? Oo, agad sa job lang. Damo ka sugid nga kanamit na to kuno sa ila ni Julius mo. Manggarano na slabay, kagang ilabalay ancestral. Damo na to makita ta. Lagata to, upunta to. Kay sa Dason, lain naman ta nga lugar malagaw. Sa Manapla naman ta, kay damo pa na to balay nga mga ancestral. Ate, sige Grabe ang balay nila ni Julius ba? Kanami nami gitya. Kanamo galing sila sa mga kagamitan nga mga antiques ho. Hala,
Kag may aquarium pa sila diri ho. Nagustuhan mo pala ang isda na mo? Oh. Ay, hi tita. Oo, kanami bala sa ila tita. Doon sila kabilog ho. Dalag ko. First time ako makakita sa isda nga ini. Ano nga lang sini tita? Amoy na ang arwana. Arwana? Siguro mahal gini tita no. Hapos na ni siya sa guron? Basta mahal ang isa ka butang, iho. Mapudlay ina sa goron. Kag kinahanglan man sang mahal nga pag-atipan, ilabi na sa gasto. Handom ko man niya sa pila ka adlaw. Makaangkon man ako sa mga butang ini. Kung makaobra na ako sa ulihi, masupot gid ako. Gusto ko man nga makita sa balay ko someday ang mga butang ini. Gusto ko gid ang mga butang ini. Gusto ko gid. Oy! Class, halong kamo sa pagpauli ha, nagaulan. Ligawin ninyo ang magmasakit. May kaputi man kami, mama. Hindi kami mabasa. Sige. Ang may mga kaputay kag payong, pwede na makapauli. Ikaw, Larry? Ma'am. Masulay lang ko sa ulan, ma'am. Maligo lang ko dayon pag abot sa balay, Sigurado ka? Abaho, bala, ma'am. Yes! Sigurado na. Nga madali ko na ang tanong nga ginadumtan ko nga kuhaon ko. Hala! Tsamba ko na ni kinag-ulan. Kabay pa tani nga magbuno pag tudong ulan pa. Kag manira ng tanan nga panimalay. Kundi, hapos ko na makuha mga bulak nga nagustuhan ko. Kagilabi sa tanan ang orchids. Ay! Hala, ay kabad sa akon. Pasensya na kamo ha. Pasensya na kamo nga mabiktima ko. Gusto ko gina mga bulak ninyo. Pasensya! Larry? Ay, nay! Nay! Ay, Sa di ka nakakuha sang bulak nga ina nga ginatanom mo. aha? Ay, kanami Oo, ginkawat ko lang ni. Ha? Kuanay, ginpangayo ko sa mama sang classmate ko. Kada mo, bisang tanom nila, nay. Kamanga nami. Ay, naubusan ko ganit pangayo tananay. Pangayo ka to? Wow, nong! Kadamo na gid sa mga bulak, tano. Nagbuang ka na gid sa mga bulak. Wala man abi ako ubrahon mo. Wala man ko bala barkada. Di naman lang ko permi sa balay. Daw wala lang nahibalaan, no? Subong, 4th year high school ka na. Kag sa na-notice ko, ha? Halin last year, hasta subong. Pero may kaya nagapauli nga may dala nga bulak. Kaloyan sa amat-amat. Nasupot ko kag napatambok ang mga bula ko. Ang mga kinawatan ni. Dari diri kas. Ay, Hala. ara sila ni tatay, nong. Kaupo diyang yakasin nga bago abot alin sagwa. Masalod ko anay, Ako nga matagan sila sang tubig. Aw, kadamo sa mga tanom nyo di nga bulak. Kapisan kaya sa wahon mo man, anong kas? Ay, hindi. Ang bata, ako nga lalaki nga ikadua. Iya ina. Ano? Oo. Bata mo nga lalaki. Siyang nagapanggarden? Oo, kas. Ay Siya. nga Ano, age? Agi? Ako? Hindi man. Agi? Hala. Hala, oo. Nabatsagan ko bala matudi na sa kun pagkatawo ay. Hala, oo. Agi ko. Ay, sa ano man? Sa pamilya, tabla, wala age, ha? Ako gali isa ang nakasimpon ino. Hala, kun amo. Ako ang nag-iisahanon nga di tiyak ang kasarian sa pamilya namon. Oh my God. Hindi.
Bahala na. Bisan agi ako. Hindi ko yan magpaturaray. Kinahanglan bisan agi ako. Respetuhon ako sa akong isig kapariho. Maperespeto gi kuya. Man, conservative ang pamilya ko mo. Larry, magsugid ka sa ako sang matuod, ha? Nay? Nga Wala ka ba na nagsulod sa klase mo? Nay, ining... Ari, oh. Ari, oh. Ginpadalaan ako sang sulat sang maestro mo. Kick out ka sa eskwelahan kay wala ka nakasulod sa sulod sang klase mo. Wala ka ginagapanumdom. Fourth year high school ka pa naman. Graduating mo. Ote, paano ko pa sinama ka eskwela ka sa college, ha? Nag-ano ka? Kaya nagalakat ka man pa eskwelahan? Nay, ining... Ano ang ginapangbuhat mo nga nag-amo sini? Magsugid ka! Nagapanguha ako sa mga bulak, Nay. Ay, di ba ano inakaroon kina-kick out ka na sa school? Wala ka makahibalo nga sa ginabuhat mo nga inilari? Malabo na nga gastuhan ka pa sa imo pag-eskwela? Nay? Bangod na banga nga halos na adik na si Larry sa mga tanom, napabayan na niya ang iya pagtuon. Paeskwelahon pa ayhan siya ni tatay niya. Mga pinalangga namon nga mga tag palamati, sundan ninyo ang kasugpon sang kasaysayan ni Sir Larry nga aton gintiguluhan. Root Flight, diri sa aton palatuntunan. Dabo-dabo, ginadulot sa inyo sang RMN Drama Center.